Mga ka-K5, patay ang 66 anyos nga tigulang nga lalaki matapos gintiro sang riding in tandem suspects sa barangay Ardimel, Sara, Iloilo, pasado las 9:27 sang aga, Mayo 19. DTX 500. Ginaproblema mo bala ang mataas nga blood sugar level? Ang DTX 500 na. Samtang papauli si Ver Concepcion sang barangay Del Castillo, Sara, Iloilo matapos makakuha sang 3,000 pesos nga pensyon sa ginpatigayon nga payout sang Department of Social Welfare and Development o kun DSWD, hinali ini gintiro sang wala pa makilalan nga mga suspitsado nga sakay sa duwag bulong nga scooter kag may suksok nga helmet. Suno sa mga nakasaksi, may nabatian sila nga apat kalupok kung sa diin una nga naigo ang biktima sa idalom sang wala niya nga ilo kag may igo man ini sa iban nga parte sang iya nga lawas. Ginhingagaw padala ang biktima sa ospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Sa karon padayon pang investigasyon sang Sara Municipal Police Station angot sa motibo sa pagpatay kay Concepcion apang mayara naman sila sang ginatutukan nga mga person of interest. Samtang natalana naman nga ipaidalom sa autopsy examination ang bangkay sang biktima. Suno sa Sara Municipal Police Station nga desidido naman nga magpasaka sang kaso ang pamilya sang biktima batok sa mga sospek nga nagpalagyo sakay sa motorsiklo nga padulong sa nabukid nga bahin nga lusot sa probinsya sang Capiz. Balita nagikan diri sa Banwa sang Sara. Ini naman si K5 Reggie Lazuela de Mayo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Quinto Distrito. K5 News FM. Ang superpower sa Mighty C. Lakas tensya, matalinaw, Mighty C.